Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ikadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang mga malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Syudad sa Bacolod, may 66 lang ka mga lugar kung saan pwede makapalupok sa bispera sa bagong tuig. Sa La Castellana, bagong bunag nga lapsag nga wala nagaginhawa, na-revive sang doktor. Presyo sa baboy, nagmahal. 81 anyos nga lola, nasapuan nga patay kag wala na sang pang-idalom nga panapton. Kag sa good vibes, trabahador sa kampo nga wala sang may ginhanda sang adlaw sang Pasko, nagdaog sang 100,000 pesos nga cash sa electronic raffle. Initaran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area nga yara sa Guasang Philippine Area of Responsibility ang may manubo nga posibilidad nga mangin isa ka bagyo. Base sa weather forecast sang Pag-asa subong nga adlaw, ang LPA ang yara sa nasidlangan sang Mindanao pero ang iya sini nga trough ang magadala sang lapta-lapta nga pag-ulan sa Mindanao kag Eastern Visayas. Mangin maayo naman ang panahon sa Central kag Western Visayas, magluwas na lamang sang localized thunderstorms o kun malaka nga pag-ulan kun hapon o kun sa gabi. Ang northeast monsoon kag tail end of a frontal system naman ang magadala sang ulan sa northern Luzon. Base naman sa extended weather outlook sang Pag-asa. Hindi man madulang posibilidad nga magtupa ang ulan buwas nga adlaw sa pagbulag sang tuig. Ginapanugyan ang publiko nga maghalong kag magbantay sa lakat sang panahon agud nga makapanghanda sa tion sang emerhensya. Sa number 9, may ginatubang man sa karon nga pagpanghangkat dala sang COVID-19 pandemic, wala ini makapugong sa isa ka doktor sa pagpatigayon sang mouth-to-mouth resuscitation sa isa ka lapsag nga gidbunag nga wala na nagaginhawa. Sa post si Dr. Enrico Ilumba, iyagin sila nga may mga ginpatuman man nga protocol bangod sa COVID-19 kag may technical difficulties man sa ilang ospital sa Banwa sang La Castellana bangod isa ini ka primary hospital. Ila sa gihapon na luwas ang bata nga nagapalanggit na pagwa sa taguangkan sang iya nga iloy. Suno kay Ilumba, ang 22 anyos ka iloy nga taga barangay Lalagsan ang una nga nagbisita sa Manughilot kay nagdumdum ini nga ginpanuhot sang Domingo sang aga. Sang hapon nagidala sa ospital kag nahibaluan nga manugbata na ang amo nga iloy. Si Dr. Ilumba mismo ang nagpamuno agud to maluwas ang bata nga wala nagaginawa pagwa gikan sa iya nga iloy. Na-discharge na ang bata kahapon sa ospital. Ginbutong na lang ng isang midwife ko. Kagamoto siya sa nakita kong ang umbilical cord niya nga naga-bluish kaga-kwan pa. May reddish pang na color. Inuto naman ang umbilical cord. Sila ko itry na ito, ni-revive ta. Nipagda sa salayan niya stretcher, dito ko abi nag-mouth-to-mouth respiration kami. Tapos ako bigyan nag-abuga, Barbs abi, natag-ese niya, nga lips-to-lips, nakatilaw din siya sa lips-to-lips. 20 minutes after, may nakita na kami, Barb, may mabatian ako, pag-auscultate ko, may batian ako nga may heartbeat na. Okay. Tapos, dugay-dugay nakita ko nga nag-aalsa ng tiyan niya abi, niya ginawa siya. Sa number 8, 81 anyos ang nasapwan nga patay kag wala na inis ang pang-idalom nga panapton. Nasapwan nga patay alas 8:30 kainas ang aga ang 81 anyos nga si Amparo Leyte sa kakugnan sa ginapatindog nga township sa Barangay 41 sa Bacolod. Ang iya tupad balay amo ang nakakita sa biktima nga suno sa ila sa Disyembre 24 pa nga nadula. Wala na sang pang-idalom nga panapton kag nagakaagnas na ang tigulang sang makita. Pero sunod sa kay Police Senior Master Sergeant Raymond Bandoho, posible nga nagapangihi lang si Leyte amo
kun nga wala siya sang idalom nga panapton kag mahimo gin-stroke amo kun nga natumba kag naghigda sa kakugnan. Wala man ginatan-aw sang pulis nga may foul play sa pagkamatay ni Leyte bangod sa masanag man ang lugar kun gabi kag madamo man sang gwardya sa palibot. Posible udto natabo ang pagka-stroke ni Leyte. Nga suno sa PNP, may yara man sang high blood pressure kag Alzheimer's disease. Sa number 7, Banwa sa Moises Padilla ang may kaugalingon ng COVID-19 Healing Center. Ginpangunahan ni Moises Padilla Mayor Ella Celestina Garcia Yulo ang inaugurasyon sang COVID Healing Center sang Banwa. 4 milyon ka pesos ang balor sa duha ka panalgan nga edipisyo nga sarang makaakomodar sang 16 ka mga hiligdaan kag may duha ka mga banyo sa kada panalgan. Ang pondo kaging gamit sa pagpatukod sa proyekto ang gikan sa Bayanihan Grant sang gobyerno nasyonal. Gisuguran ini sa pagpatukod sang Hulyo kag bulan sa Nobyembre kun tani dapat mahuman ug galing bangod sang maulanon nga panahon sinina nga Disyembre na human. Sa number 6, doktor, pari kag isa ka government employee ang kabahin sa bag-o nga COVID-19 cases sa Negros Oriental. Nadugangan naman sang 8 ka bag-o nga kaso sa COVID-19 ang Negros Oriental kahapon. 136 na tanan ang active cases sa COVID-19 sa probinsya matapos man makarecord sang 32 ka bag-o nga recoveries. Kabahin sa mga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental ang isa ka doktor, isa ka pari kag isa ka empleyado sang gobyerno sa Dumaguete City. Anong tanan ang bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Dumaguete nga may isa man ka na-record nga napatay. May tag-isa naman sa Bayawan kag Valencia. Naglabot na sa 908 ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental. Sa number 5, Bacolod City Mayor Evelio Leonardia ang nagsapol sa bag-o gid lamang itukod nga Bacolod City COVID-19 Vaccination Council. Sa pagsapol, ginistoryahan ang mga importante nga mga preparasyon kung mangin available na ang bakuna kag kung paano ini gamiton. Ang COVAC Council ang gitukod pinaagi sa Executive Order No. 83. Tinutuyo sini ang pagplano, supervise kag pagpatuman sa mga programa may angot sa Bacolod COVID-19 Vaccination Roadmap kag ang pagpadali sa paghatag sa bakuna sa mga pumuluyo. Si Leonardia ang chairman sa council kag si Vice Mayor Elcid Familiar naman ang vice chairman samtang si City Administrator M ang council coordinator. Sa meeting, ginpahibaluman ang tagsa-tagsa ka mga miyembro kag mga opisyal sa ilang mga assignments. Samtang si Bacolod City Councilor Renesito Novero naman ang mga in charge sa pagpangita sa mga lugar kung saan diin patigayunon ang pagbakuna. Sa number 4, presyo sang baboy sa merkado ang nagasaka. Nangin masako naman ang baklanay para sa New Year. Ang detalye sa Sininga Report. 230 pesos ang kilo sang baboy karon sa Burgos Public Market. Sa nagligid nga semana, 220 ini suno sa mga manugbaligya. Pero humalin pa man sa nagsugod na sa pagsupply ang probinsya sang baboy sa Luzon sang Oktubre nagsaka na ang presyo sang baboy. Kag karon tayuyon pagid ang pagmahal bangod man sang pagsaka sang demand dala sang okasyon. Suno kay Roy Berinia, 11 pa lang sang aga ubos na ang ilang nga baligya kag nagpanghimos na para magpauli. Sako na ang tanan sa paghanda para sa New Year. Sini nga bulan sang Paskwa, nakabawi sila ikumpara sa nagliligad nga binulan. Mahimo bangod, may mga bonus ang pila sa ilang nga mga bumalakal. So, sa December, okay na. Pero sir, ang palabanan yung nagpapag order mo. Labanan sa mali order, delivery. How? Sige, okay naman yun. Tayo hindi kami masyado. Kasi nagdokan pa mo pa market? Siguro kay damo mi sa sudlan nga ano mo nga mga balaklan nga mga mall. Sunod naman kay Dr. Renata Dicena, ang provincial veterinarian sa mga merkado, sakop sa mga banwa kag syudad sa probinsya, ang average nga presyo nga ginsaka sa kada kilo sang baboy masobra lamang sa salapi. Sa monitoring sini, as of December 28, 205.90 ang average nga presyo sang baboy kada kilo. Nagapadala man sang baboy sa Luzon, bisan pa sa Samar kag Leyte ang Negros Occidental, mayara sa gihapon sa nagakaigo nga supply suno kay Dicena. May 5,900 na ka mga baboy ang na-ship out as of December 28. Sang Nobyembre, 4,500
ang na-ship out. So may mga areas nga medyo barato ang baboy, kag may area nga gasaka. So ang importante ang availability sang baboy sa probinsya stable, no? Wala tayo problem sa supply. Ang supply subong gagmay na jutay, so eventually by January to February madalagko naman na. Samtang sa Burgos Public Market, halos wala sang pagbago sa presyo sang karne sang baka. 300 pesos ang kada kilo. Ang Cara beef naman, 230, tub-tub 280 ang kilo. Sa number 3, baklanay sa palupok sa reclamation area sa Bacolod ang amat-amat na nga mabakal. Pero kung ipaanggid sa nagligad yung tuig, suno sa mga manog baligya, pigado ang benta karon. Sa mga ginabaligya, madamo sa nagabakal sa mga pasirit kung ikumpara sa mga palupok. Suno sa kay Dennis Celis, ilang nga ginalauman niya kung tani ibisan 40% na lamang sa ilang nga sales ng 2019 ang ilang nga mabawi karon nga tuig. Nagmahal pagid ang bili sa mga palupok suno sa ila kay jutay man lang ang nagaobra. Madamo sang ilang nga mga suki nga wala na makabalik. Kung sadto mga ordinaryo nga empleyado ang nagabakal pa, karon wala na gid. Sa mga yadtong nagapain pagid sang budget para sa palupok, karon halos katunga na lang ukon mas dubo pagid diri ang ilang ginapagwa para sa palupok. Duwa ay pagay kaya mo ning subong nga ginakuha namon ginalantaw taning ang 30 magbakal kag 31 pero sa subong kita namon to kadutay gid sang tawo lain sang last year nga gagutok na gid kon 30 nga adlaw pa lang. Kabay pa buwas maka. Yes, kabay pa buwas nga magkadto di sila and lapad aton space and we will provide man ta social distancing at the same time protocols ng gid kag yung mga guidelines. Sa number 2, Bacolod City Police Office ang magapanakop sa mga magapalupok sa gwa sa firecracker designated areas. Nagapanawagan sa karon ang Bacolod City Police Office sa tagsa ka mga barangay sa Bacolod nga magpatigayon sang rekorida para mapahibalo ang mga pumuluyo kung sa diin lang sarang magamit sang palupok. Suno kay BCPO spokesperson, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, hindi lang ang pulis ang sarang magdakop sa mga magapalupok sa hindi designated area o kung sagwa sang ilang mga puluyan, kundi mismo ang mga opisyales ng barangay. Gani mas maayo nga mapahibalo sang maayo ang mga pumuluyo angot sa designated firecracker zone nga mismo ang barangay man ang nagpili. Kung hindi gid man totally ma-implement suno kay Pico, mas maayo nga mapahibalo na ang mga pumuluyo subong nga adlaw para mapahagan-hagan ang mga magapalupok sa ila ug saran. Ang kapulisan na malibot man o kung magalibot man suno kay Pico kag magpanakop sa kung sino man ang mga nagapalupok sa gwa sang designated firecracker zone. Ang PNP nagapaanda man sa publiko nga likawan ang pag-usar sa mga ginadumilian nga palupok kaangay sang super lolo, whistle bomb, 5-star, plapla, watusi, piccolo, kag iban pa. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, may 66 tanan ka mga designated firecracker zones sa syudad sa Bacolod. Buot siningon, sa sinilang nga mga lugar pwede makapalupok kag makagamit sang pasirit. Samtang may 17 ka mga barangay nga napaslawan sa pagsumiti sang listahan sa mga lugar nga pwede lang makapalupok kag makapasirit. Yaring report di Marty Go. Matapos ang ginpatigayon nga online consultation meeting sang PNP angot sa Oplan Iwas Paputok campaign, may 66 tanan ka mga firecracker zones kag community fireworks display zones nga ginaprubahan sa 44 ka mga barangay sa Bacolod City. Ang pila sa ini nga mga barangay ang may isa tub-tub 4 ka mga designated zones. May 17 naman ka mga barangay ang wala nakahatag sang ila designated zones. Suno sa Executive Assistant to the Mayor nga si Ernesto Pineda nga pamuno man sang sectoral concerns sang syudad, sa mga barangay lamang nga may designated areas ang sarang makapalupok o kung makagamit sang anuman nga sahi sang pyrotechnics. Ang barangay nga wala sang designated zone ang hindi man makapalupok. Kita kay ang penalty siya 20 to 30,000 with an imprisonment nga 6 months to 1 year or both depende sa sa pag sang court.
Mayara man sang panugyan ang Regional Operations Division sang PNP sa mga local government units nga likawan anay sini nga tuig ang pagpatigayon sang mga community fireworks display o kon New Year's countdown para malikawan ang pagdagsa sa mga pumuluyo sa mga pampubliko nga lugar. Ang mga fireworks display o kung ang ining countdown, gina-discourage gid, no? Kaya hindi nagatuga sang mass gathering o convergence ang mga tao wherein nga nagakuan kita sa health protocol, naga-violate. Mayara sang suspension sang curfew sa Bacolod humalin las 11 sang gabi sa buwas nga adlaw tubtob las 3 ang aga sa Enero 1. Pero nagkapahanumdum si Pineda sa publiko nga kung mahimo sa tagsa ka panimalay na lamang magtingob ang kada pamilya para sugalawon ang bag-ong tuig. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka trabahador sa kampo nga wala sang handa sang adlaw sang Pasko ang nagdaog sang 1,000 pesos nga cash sa electronic raffle. Ang plano niya sa kwarta ipaambit sa iya himata kag pamilya. Yaring report ni Romeo Subaldo. Wala makibalo si Mila Almasin nga isa ka trabahador sa kampo nga siya isa sa 5 ka mga nagdaog sang 100,000 pesos nga cash sa electronic raffle naging patigayon sa birthday ni ani 3rd District Representative Albi Benitez. Ginpaybalo na lang siya sang iya nga mga abyan nga nagdaog siya sang dako nga kantidad. Sang siya na mismo nakakita sang video nga gina-announce ang iya ngalan, dito na siya nagyapa-yapa. Dito sun silinga tata may send kami nga video. Lantawa, tapos maglantaw namon nang ang iya kasi ginlawag ni Mayor Mark na ako na pinagdaog sa 100,000. Ako, tunggo-tunggogin ko yan. Kaina, ginpanghatag na sa mga winners ang Silay City ang ilang nga premyo. May mga nagdalaog sa tag 10,000 pesos nga cash kag 50,000 pesos nga cash. Si Mila ang nagaisahanon nga taga Silay nga nagdaog sang 100,000 pesos. Una niya nga plano, ipaambit ini sa iya nga pamilya. Nang siyempre, ang iba ni panagtag sa mga pakaisahan ko, ay mga pigado. Wow, managtag ka pa kwarta? Oo, yan. Grabe ba? Kay miskin niya may maabot na yung dutay-dutay ang kwarta ya. Panghatag ko na yan sa mga pakaisahan ko, mga kainablusan ko. Kami na niya. Wala sila sang handa sa bispira sang Pasko. Karon nga may kwarta na siya, buyag niya makahimo sang salad sa pagsug-alaw sang bagong tuig. Di subong niya na dayon gidya madayo man ang New Year miskin wala pero mas nami gidya nga nakadaog ko ya kay may handa na kami. Sa Christmas, ano handa nyo? Why? Why lang? Sa buong New Year, may makanda na. Oo, Ano ang plano mong ihanda? Di siyempre kung New Year may salad din na ya. Salad, ganyan na baruhan sa Oo, listahan. salad din na ya. Sa iya nga speech sa pagpasalamat, lain pangangalan ang iya nga namitlang, dala sang excitement. Pasalamat ko sa kay kong misma, kay kong Albi, kay kong Francisco Kiko Pangilinan. Ginpalakpakan siya sa kasubong naman ng mga winners. Bangod una niya nga napensan nga ipaambit sa iban ang grasya nga iya nabatunan. Plano man nila sa karon sang iya nga mister nga mag-buy and sell sang Carabao. Pag ikaw yung magdaog 100,000, ano una mo sulod sa pinsar mo? Ano mo sa kwarta? Hindi ko na ipagastuhan mo. Kiss ako lang nakakita, 1,000,000 nga for free ha. Oo. Doon Hindi mo na naman. mapudyo sa dalan niya. Exactly. Pero si Mamang Winner Barb, kita mo lang, pati mo kaginahambal niya, i-share niya sa iya cousin sa mga utod niya, kaya pareho sila pigado. Out siguro lumising ang experience bala ha, 'di ba? Wala siya may nahanda sang Pasko. So kay tungod nga may amuna siya nga kantidad sa iya din nga paminsaron niya. Amuna niya. I-share. Oh, Ako hindi i-share. Kuya Barb mag-share, guro ano eh. Nakalbaan ko, pandemic pa nga daan, kasi mahubas ang kwarta ko. Pero siya, imagine, sa iya nga sitwasyon, unay ka sa pinsar, i-share doon ang blessings. Kaya kami lang. Kaya kung lagi nang sulod sa ulo ko, siya, grabe, amo na una yung paminsan. Ako man guro, hindi ko man pag-i-share. No, nakulbaan pa ko yung sumbong. Kaya hindi takabalaw na mo tamo next mo. Tapos Barb, ang first ako nung i-prepare ng handa, salad sa New Year. Kay tungod nga. Para sa iya, happy ang New Year kung may salad. Happy New Year! Do pre sa iban ming lechon, iya guro ya salad. Ay, nami ka simple things na makapalipay sa iya. Ang mga ginayay, nalipay gid siya. Kag para sa iya, happy nakatama ang New Year niya. Congratulations kay ma'am.
Yes, kaya sa iban nga winners. Kadag ko matuwa 50,000, 10,000, tanan Kag sa iya mga paambitan. Congratulations. Congratulations in advance sa pariente. Kaga mo yan itong mga balita sa Negro, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.